ag sa papabalo na mo niya pang pag-good vibes sini nga weekend. Gusto mo maglagaw kag magtinir sa mga lugar nga madulang imong stress pero gusto mo hapos lang kadtuan? Pwede. Sa Kawayan, kadamo sang pwede bisitahon nga mga lugar. Gusto mo magkape samtang nagaatubang diri? May bukid ka na, may bye-bye ka pa. Kag malapit lang diri, may bungyod sa higad sang dalan nga pwede mo sa kaon sa pila lang ka minutos kag ara ka na sa ibabaw kag amo sini ang imo maabtan. Kung gusto mo pagid may cave, yara lang sa higad sang dalan nga puno-puno sang mga bats. Pangkadtuan tayo na buwas sa tripping ni Ruming at 10 a.m. Nakahibalo ka mo bala nga may isa ka grupo nga nagabaligya sang peanut butter? Yes, you heard it right, peanut butter. May ara sa merkado, may ara man sa grocery. Pero pinasahi ang peanut butter sa sining nga grupo kay malaman, mabinuligon pa. Ang grupo nagabaligya sa peanut butter para mapaeskwela ang 5 ka mga estudyante. Ina naman ang istorya sa Baganihan sa Sunday at 10 a.m.